Yun yung party sa teachers show eh. Online sa hotline. Online sa hotline. Ma'am Grace Abiliar, maying aga sa imo, ma'am. Ma'am Grace? Ay, sir. Good morning. Maying aga. Maying aga. Good morning. Kumusta? Tapos ng inyo seminar sa Matatag Curriculum? So today is our last day sa sang Matatag Curriculum. Okay, so timely man kay awaton ta kanay kadali lang gid ma'am kay tiang good news di bla may ara sang ginbuy-an nga tinaga ang atong tiglikom sa Department of Education. Gina-consider na gid kung natagan na gid kuno prioridad ang claimor sa mga teachers nga increase sa sweldo. Anong reaksyon niyo, ma'am? Kunami man ang balita. Sir, nga mabatian natin no nga with our new DepEd Secretary, Sani Angara, naga-support sa mga teachers and he is pushing sang salary increase which is the 50,000 entry level sa mga teachers, no? So, before nag-secretary, nag-deputy secretary si Senator Sani Angara, isa na siya ka... Hello, ma'am? Alas 8:34 na utod ang aton sining linya. Balikan ta lang si Ma'am Grace Abiliar no kay gakautod ang linya niya. Sige pa ring training kag seminar nila subong sa Matatag Curriculum. Nga tiinagin disenyo naman na kag ini nga initiative kag program iya ini sang nagbiya sa pwesto nga DepEd Secretary ni Vice President Sara Duterte. Tigaling kay nakahalin na sa iya sa DepEd, nag-resign siya, amo ni panublion ni ni Secretary Senator Sani Angara. Siya na yung magapanubli sang sining Matatag Curriculum, no? Ambot ko na ni ang Matatag Curriculum gid na nung epekto niya, maidulot lang ang positibo ni Saton, amo na nga ton istoryahan man. Ma'am Grace, sorry gid na utod ang linya naton. You were saying kay na, ma'am? Hello, siling ko, Ma'am Grace, siling nautod ka kaina, ara ka na sa kwanta ni, momentum lang ka siling nga ti, mayo man taning balita. Galing kay ano to, ma'am? Ang siling ko kay Gina, sir, no, siling ko, with our new DepEd Secretary, Senator Sani Angara, known ba na siya nga nag-support sa mga teachers, no? Supply sa mga teachers, sa mga demand sa mga teachers. And with that, nagalaom kita nga Sani, maging committed siya sa iya. Ginahambal nga, hindi lang ba sa pang press release lang bala sa raw, na pang ano lang, ang aton ginalauman sa iya nga siya mismo mag-push sa aton nga sine kay mag-encourage sa aton president na ipatuman na niya ang 50,000 salary entry level upgrading sa mga teachers para mangin matagaan man sang nagakaigo ag disente nga sweldo ang mga maestra naton, no, ang mga manunodlo naton, ilabi na gid nga sa subong tuman na kamahal sa mga balaklon. Kung may ara gin man, pila ni siyang disente nga sweldo nga dapat i-increase sa manunodlo? Liwat, sir? Siling ko kung may increase gin man nga ihatag, pila dapat ma'am ang increase? Sa subong niya, sir, ang ginapropose gidyan natin is the 50,000 increase sa aton mga teachers, that is upgrading. Lain man na din salary upgrading kay salary increase. Ang salary upgrading pang teacher 11, mangin 15 na sa salary grade 15 na siya ang ginapropose natin, which is kay siyang salary grade 11, amo na siya ang 27,000, which is very minimal for the teachers, niya kadamo siya sa gastuhan sa iyang classroom. So, kasi upod kita sa pagtaas ng mga balaklon sa aton nga commodities. So, ara na sa ating Congress na hanay na nga bill ang 50K salary
grade increase kag ang 33,000 para sa mga government employees naton, 50,000 sa aton nga mga teaching personnel. Mhm. So, ano ang expectation nyo? Ma-deliver ini kag batigayon ini within this year or maybe next year? No mo na? Sa subong sa nagigad ko, naghambal na itong DBM nga they will study kung anong salary increase ng mga teachers this month of June. So natapos na ang month of June, hoping makaano kita. Pero so far, wala pa man din na kung ara pa man na siya, gay na hearing pa man na siya sa Congress. Sabay patani, mga mapadasig ang pag-approve sina from Congress to Senate, no, ang salary increase. But then, so, ang ginapabot natin, subong ang SSL na ginahambal sa aton DBM na ipatigayon this year. After sang June, kay ang naghatag sila sang time frame to nila nga tapuso nila ang pag-study sa salary increase ng mga teachers for this June. So, ginapush natin by this July, makapagwa na sila kung sila ang increase sa mga teachers kay saan o inang sigayon. Ang importante siguro nga nag-umpisa ang pagpangalagad dira, no, sa incoming DepEd Secretary with a positive note nga may ginakonsidera ya ang inyo sini nga ginapangayo. Yes, sir. Kabay pa din ng kabay pa nga ma-recommend or ma-suggest ni DepEd Secretary sa aton nga presidente nga dalon niya sa iya nga suna by this July. No, kay do ka namin sina siya nga may nagatikdol sa aton presidente na may ala to nga representative nga mahambal nga madala ni President Bongbong Marcos sa iya suna ang salary increase sa mga teachers hoping this year. Ma'am, by the way, ma-shift lang ko very quickly. Kumusta gali? Anong experience sa seminar sa Siningin Patigayon nga matatag curriculum? Kadamo man siyang mga positive na sa mga teachers, no, ng response on that. But then, wala ka pa na nabalaan kay ati ang theory put into practice nabalaan na naton kay isa sa ginalantaw naton diri nga pinag-implement ang program pero ang mga learning materials resources so wala pa na siya na sa mga teachers isang textbook na matatag dapat kami dala before kita mag-implement ang program ready naman kita tanan hindi kay si teachers ang pasabto naton sang problema sa mga challenges. Nakadamo man challenges ang ginaatubang ang mga teachers, especially sa pag-subordinate na klase, dahil problemahan niya pang pag-prepare sa materials niya sa sininga matatag curriculum. Pero, anyway, malon si teacher ka mong matatag ka. Wala kang choice kung librahon namon ng amon o librahon, sunod sa mandate na ginahatag sa amon. Pero sa kami, ginapangabay namon nga before kami magsigod sa klase sa July 29, may materials na kami mabaton na pwede na namon magamit sa amon na pagtudlo sa mga kabataan. Sige. On that note, Ma'am Grace, salamat sa time. Halong gi kamo permi and God bless. Salamat din, Sir Art. Salamat din, Action Radio, sa siningatahigayonan. God bless, Sir Art. Okay, so matatag curriculum, may positive